Oton LGU naghatag sang bulig pinansyal sa mga nasunugan sa Oton Public Market. Pagplastar sa mga stall, ipaagi sa draw lots. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginrelease na sa Oton LGU ang financial assistance sa mga nasunugan nga stall owner sa Oton Public Market. 5,000 to 15,000 pesos ang nabaton nga bulig pinansyal sang 212 ka mga nahalitan, depende sa ilang gross sales. Si Manang Lynette, ginproseso na ang iya financial assistance, ilabi na nga madamo sa ilang mga pagkabutang ang nagkaladula, samtang nagasalbar sang gamit sang nagakasunog ang merkado. Ang force nga pag-open sa mga freezer, tapos totally iba, wala na gibilin niya. Ang mga unod sa freezer, mga kiluan namon, bintahan, mga siya. Samtang nagbalik na subong adlaw ang mga manugbaligya sang isda o lutanon kag frozen items sa sulod sa merkado bangod wala man natamaan ang ilang mga pwesto. Suno sa Municipal Economic Enterprise Office madrolats ang mga negosyante agud maplastar ang ila kiosko. Magluwas sa terminal sang tricycle pagapwestuhan man sang vendors ang bag-o nga fruit section. I-draw lots na siya para wala sabit nga may ginpaboran kay kilala ni mo ni. Draw lots para wala hisa, wala suspitsa. Samtang ginaimbestigahan na sang kapulisan ang ginapahayag kinawatay sa pagkabutang sa mga nasunugan. Pagkatuan mo sa investigador, mamangkot-mangkot sa mga tao dito, kung sino ito mga dulaan. Kaya may lapo final report. No? May report na, may nadula sila. Kaya nagpa-blatter dito, pa man lang. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.